Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Tag 25 pesos kada kilo sang bugas sa food terminal market sang Negros Occidental ang gindugok sa mga bumalakal. Para sa mga konsumidor sa kamahal karon sang tanan, dako na nga bulig ang barato nga bugas. Ang programa ang ginatun-an naman nga mapasangkad pa sang Bacolod. Yaring report ni Barbara Mijares. Gintumpukan sa bumalakal ang tig 25 pesos nga kilo sang bugas. Nalabyan ni Luna Rose Gaetano ang tarpaulin sa gwa sang Food Terminal Market of Negros Occidental. Wala labot nga dako ang iyan makinot sa 5 ka kilo nga iya mabakal, nang hagad man siya sa mga kaingod para makaambit man sila. Imagine, wala ang 60 pesos mo, idriya. May 100 pesos ka, 125 maka, kilo. Sila na yung budget. Pagpanglabang palangitan-an ni Maria Delia Hagodilia, ganituman ang iya pagpasalamat kay dako na ang mabulig sang barato nga bugas sa ginapaigo-igo niya nga ganar. Para nga makaabil ang mga tao sa mga barato nga bugas. Wala, hindi nagigya makalubo ang sweldo, mahal ang balaklon. Ako na bandera lang ako. Ginpagkamaayos ang Federation of Irrigators Association Central Negros nga ginatapuan sang 44 ka mga Irrigators Association nga ila man mabalik sa pumuluyo ang bulig nga ila na baton gikan sa probinsya. Suno sa presidente nga si Pedro Limpangog, target nila nga makabaligya sang tig 5 ka kilo sa tag 25 pesos ang kilo sa 450 ka mga individual. Isa lang ni kaadlaw? Not sure kung maubos siya karon. Then may arak pa kita nga nagahulat na bugas dito. Schedule naman ako sa naman yung diwat. Local rice ni bali, sir? Amo gini siya ang produkto sa ato ng mga mangunguma kag ginakaon sa ato mga mangunguma sa uma. Suno kay Limpangog, may bilin pa man nga supply, pero ini ang ila nga iga-schedule pa. Ang pag-deploy sa mga job order workers sa probinsya para magbulig sa amo nga federation, humalin sa pagtanom, pakato sa pag-operate sang machines, kabahin sang programa sang Negros Occidental sa pagpasanyog sang food security. Wala ginalauman sang probinsya ang amo nga goodwill sang federation, suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. One of the cause of very high inflation is the price of rice. So nakita man nila, gusto nila buligan ang mga konsumidor. Balita give back sila po? Sila lang give. When we introduce the program, especially ang pag-hire sa job order, wala kami ginhatag na kondisyon na magbaligya ka mo nino presyo. Why? So, ila lang ni kabubuton. Sunog kay Bacolod Mayor Albi Benitez, sini lamang nagsapon siya sa Regional Directors ng Department of Agriculture upod man kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz kagintalakay kung paano mapadayon ang programa. Sunog kay Benitez, ginalantaw nga ang LGU sa farmers level pa lamang magasugod bakal. Ang tuyo nga mabuligan paayo ang ani kag mapapanaog ang cost sini. Find a way to reduce cost. So, is it transportation, is it production, and simplifying the supply chain para wala na middleman, wala na ahente, diretso na dayon sa aton nga merkado. May nasugilano ng aton nga agricultural head. There's about Pilato Association, total of 100 hectares to maginalantaw sa ato as pilot for mumani ato nga plan. Nagwani naunahan lang ko ng province. Sa karon naga-average sa 4 tons sa kada hektarya ang productivity o kuntigayon nga maani suno kay Lacson, kag target nga mapasaka ini sa 6 tons sa kada hektarya.